Ay, mamasaldi, sige, So, pero mamasaldi importante gid nga ang aton sininga adlaw sa Domingo. Everyday gid, especially amo ning Sunday, basta na dapat sa magamuyo kag amo niyo pag-attend sa Santa Misa kung ara ka man sa balay niyo, walang-alang ka magkadto sa simbahan, di pamatik natin sa Mamuradyo Bacolod, 'no? Kay may ara gid sang, nga tawag balang, way, 'no? Bisan nga hindi ka makakadto simbahan, ara kita magdalom sa ila sa maayong balita, Mabusalde. Amo gid. Ti sa aton dira mga kauturan 'no, nga may plano nga magpadulong pa sa maghingagaw Mm. sa aton nga mga misa sa subong nga adlaw, ti, sa iban pa gid nga mga church services man Bombo Grace, although yang nga nagtahaw-tahaw ng tiyempo sa karon wala nagawa ga ulan-ulan, ti mas maayo gid gihapon nga nagapreparar kita sang aton nga Hmm. kalo sang payong kayang init Bombo Grace, wala man tuod pag-ulan paglabot niya sang ugto Bombo Grace ang init man gabiti naman sa karon Bombo Grace. Yes, Mabusalde, na-notice mo? Kay kung magtapos naman init pala, maulan naman, 'no? Kada hapon na lang gid espesyally dito sa siyudad sa Bacolod. So, mas mayo pagdala gid sa mga panaming kag isa pa magkadto sa simbahan. Nakaroon imo pa lang langga, simbahan. Mhm. So, kay parang, intindihan na ipagid ka mo. Kag amo man ang bugos nga pamilya, kung malapit-lapit ka lang di sa Our Lady of Candles Parish or sa diin man nga simbahan, pwede gid. Kag kung maalang-alang sa ko, amo na, ara kita no, sa Facebook Live, ara man kita sa YouTube. No? Kapag doon sining Santo sa Misa every Sunday diri sa Our Lady of Candles Parish. Amo gid Bombo Grace ang hinahambal naton nga dapat sa bawat kada isa sa aton, sa kada pamilya, sa kada magkahagugma ara gid siya sa sentro sa aton nga kabuhi ang Ginoo Bombo Grace. Yes, exactly. Mas wala sa imo Bumuzalde, no? Mhm. Mm. So, Bumuzalde, sa di madugay, magasugod na ang Santos nga Misa, kanami diri sang altar. Kay bag-o naman ang mga bulak, no? Kay lain nga duag, may ara sang yellow, may ara sang white, sang violet. Pag iban pa, no? Naka-arrange kayo. Nagapasak ato sa mga sumilimba. Na-describe ko lang kay para akala sa ila sa mga panimalay. Di, ay, ala mo nagali, no? Siyempre, patanda gid may bulak, kada siya. No, kay ara ba lang yun ang makita tagid ang aton sa mga pagpalangga. So, especially ang imong mga presensya Bumuzalde as in ara man. So ara nga damo na ang tao dito sa Lord, no? Kaga mataman na puno ang mga seats. So, syempre, ang minimum health protocols, no? Ara sa gihapon. Kagalabanan mga ginikanan, no? Nakapwede siguro Bumuzalde sa isang semana nga nagbalik naman ng klase. Mhm. Mhm. Ti sa karon Bombo Grace 'no, Bumuzalde. mangin na mabili Bumuzalde. Bombo Grace? Bumuzalde. Amo na 'no, sa karon medyo busy na kadama nila na mga estudyante Hmm. sa adlaw sang Sabado kag Domingo medyo maluligwa naman ang ilang nga tiyempo kun kay isa ti may klase pa kun Sabado kun Domingo. Hatagan gid naton nga tion ang aton nga kaugalingon nga makakadto kita sa simbahan, nga makaatubang kita sa Dios, nga makahalad kita sa aton nga pagpangamuyo Bombo Grace. Yes, exactly. Kasi mga kontribute sa Bumuzalde. Magambal ka nga, estudyante ka, mabata, thank God, it's Friday. Thank God, it's Saturday. Yan, maraming thank God. Sunday, it's a great day for the Lord. Amo gid Bombo Grace sa isa ka semana mo gani Bombo Grace 'no, although nga Oh, ti mas maayo gid nga adlaw-adlawon naton ang aton gid nga ara bala magluwas sa mga pagpangamuyo naton sa kada adlaw ti lain gid kung nagapadulong kita sa mga simbahan man para maghatag pa gid sang aton nga mm. pagdayaw, sang aton nga pagtahod, sang aton nga pagpangamuyo sa Dios Bombo Grace. Yes, Bumuzalde. Kabalo-bala ka mo, no, mga kabombong, nga ang pagsimba sa simbahan, amo na pinaka-highest good na form of prayer. So, mamangko ang iba, kung kailan lang ang inusimba, siyempre hindi. No? Kay bilis simbahan, sumubot na lang ang pagdayaw, pagpangaya sa tawag, pagpasalamat, sa pangayo aman sa pag-ubay sa hapon ng Lord, sa tanan-tanan niya.
Te, kumusta dira sa karon ng sitwasyon Bumbo Grace? Madamo na sang mga tawo sa sulod sang simbahan, sagwa? Kumbaga dito subong nagapaabot na ang iban ng mga pinilimba. Kag diri na lang sa una ang wala pa na puno, wala ko tupad yan eh. O, pero sige lang. Okay lang po mo sa dito. Kasi nasugod na mo sa dito sa nga so gina-invite agad ang tanan, especially RAP, nag-aasila sila magkantaman, no? So magdaskat sa mga response pala, no? Kagati kumaganda, ka-feel na feel mo din ako ni ang Santos, yung ito na kaupag ng sulod, kay sa mga ambasanon, sidira man, natin nga nakalipat kita, makaparealize man sa atin. So, ba mo sa day? Nagasubi na Santos. Maayong aga sa inyo mga kauturan. Yari na kita karon sa ikaduha kanapulo kaduha nga Domingo sang tuig. Upod sa aton tema, kilalaha ang imo lugar. Ginaupod man naton sa siningi ako Eucharistia ang kapahwayan sa masunod nga mga kalag sa mga minatay. Ramon Senior, Santiago, Nenfa Leonardia, Rogelio Espiliogo, Nestor I. Gabalda, Aurea, Raimondo Endrita Gabalda, Marina Gabalda, Carmen Hincaya, Florencio and Isabel Custodio, Butch Marquislin, Marcelino Boy, Victoria, Jose and Carmen Pareño, Segundo, Gloria Mendoza, Raquel Jofilinia, Isel, Nick Hamiana, Grace Maravella, Jesus Antonio, Paulo Mendoza, Segundo and Gloria Mendoza, Raquel Jofilinia, Dante Rigasa Sr., Tola and Nick Davis, Celidonio and Lolita Ponchoso, CG and JC Cordova, Jim Pladero, Arturo Regalado, Nestor Libertad, Fi Salgado, Ann Heraldo Tumas. Andre Tagamulila, Anisita Choa, Father Nomer Esporzado, Monica Soliano, and In Pidi. Palihog magtindog ang tanan, kag aton alawon ang Ginoo sa presensya sang iya ministro, Monsignor Philip Pasquin. Sa aton pagtililipon, gracias ang Diyos sa nagdala sa tagkatalsa. Sa bisa sa Diyos sa aton pagkita, kag magpabatsag ang tanan sa iya. Nakita sa tahan ng Diyos, ang ay naman sinadya, sa pagsimba, pagpaglaya sa Diyos. Magtayaw kapag sinadya, itang tanan sa Diyos. Nakinig sa Diyos kamisa, kagat natin ang tanan sa iya. Magtayaw kapag sinadya, itang tanan sa Diyos. Magtayaw kapag sinadya, itatanan sa Diyos, narinig sa Diyos na misa, yan at nasunagdanan sa iya. Magdayaw kang magsinadya, itatanan sa Diyos. Magdayaw kang magsinadya, itatanan sa Diyos. Kanamigid sa aton nga opening song, magdayaw kita, kag magsinadya sa aton Diyos.
Ari kita sa pagdayaw sa mahal na Diyos, sa paghalad sa misa. Sa ngalan sa Kamay, sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Ang grasya sa aton Ginoong Hesukristo, ang gugma sa Diyos nga Amay, kag ang pag-iupod sa Espiritu Santo, yara sa inyo tanan. Kagyaraan. Karon nga adlaw, inaagtak ta sang Ginoo sa iya bangkiti. Sa tihak sang aton pagkadili takos tungod sang aton mga sala. Padayon siya nga nag-aagda sa aton bilang iya mga agyan. Kabay nga mangin kaangay man kita sa iya, dira sa aton pagtratar sa mga tawo nga nakasayo, kag kubos sa aton palibot. Mga utod, kilalahon nato ng aton mga sala. Ginaabda kita sa sining santos ng misa. Bisa may mga sayop kita. Labi na gid kami mga sayop kita. Pangayuan naton ini sing pagpatawad. Tanan. Nagakompesar ako sa Diyos ng pagkagagaham sa tanan. Kag sa inyo mga pero kasala ko nga tuod sa unahuna, sa pulong, sa buhat, kag sa pagpatumbaya. Sa akon sala, sa akon ako matuod nga sala. Busa nagampo ako kay Santa Maria Virgen gihapon sa tanan nga mga angeles sa mga santos. Kag sa inyo mga utod, igampo ninyo ako sa atong Ginoong Diyos. Kabay nga maluway sa aton, ang Diyos nga makagagahong sa tanan, kag sa napatawad ang aton mga sala. Tuyan kita niya padulong sa kabuhi na walay katapusan. Himaya sa Diyos sa kahitaasan. Himaya sa Diyos, himaya sa Diyos, himaya sa Diyos sa kahitaasan. Diyos
Mga muyo, kita. O Diyos nga makagagahom, tagtugas ang tanan nga mga maayo. Itanom sa amon mga tagipuso ang pagigugma sa imala. Agod nga paagi sa pagtubo sang amon kabuhi nga espiritu anon. Imo pagidugangan ang amon kaayo. Kag sa imo mahigugmaon kapag bantay, imo initipigan sa amon. Inapangayo namon ni sa imo, pagi kay Kristo, imo anak kag amon Ginoo. Nagakabuhi ka nagahariyo po sa imo sa kaisahan sa Espiritu Santo, Diyos sa tanan, na mga tuig sa mga katuigan. Imbita manginbukas ang grasya sang Diyos, tugtog hindi naton madula ang aton bugal. Ang mga tawo na lipay sa mga wala nagapakuno-kuno, kag ila makita ang aton mga pagkabugalong. Ang pagbasa gikan sa libro ni Sira. Nako, magpatarong kag magmalulu sa imong mga buluhaton, kag pagkapalanggaon ikaw labi sa mga nagpatuya nga manughatan. Sa nagadako, ikaw labi pagid nga magpaubos ka, kag ang Ginoo magapakita sang iya kaayo sa iyo. Bisan nga dako ang gahom sang Ginoo, ginabaton niya ang pagsimba sang mapainubuso. Wala sing bulong para sa masakit sang isang katawo nga bugalon. Tungod kay ang kalbutan, nakapanggamot na sa iya. Ang mapinatsagon nga tapo, magahubot sang maayo nga pulong sa iya tagipusoon. Ang nagapamati nga dulonggan, amo minahandom sang maalam. Ang pulong sang Diyos
O Diyos, tungod sa imong kaayo, ginatagan mo ang mga imol sang ilang mga kinahanglan. Ang mga matarong magakasadya, kag magahinugyaw, sa atubang sang Diyos, magkakalipay sila. Mag-amba ka mo sa Diyos, mag-amba si mga pagdayaw sa iyang ngalan. Ang iyang ngalan amo ang Ginoo, magkalipay ka mo sa atubang. Ang Diyos nga nagapuyo sa iya balaan nga templo, nagaatipan sa mga ilo, kag nagatatap sa mga balo nga babay. Nagahatag siya sing puloy-an sa mga nagaisahanon, kag ginahilway niya kag ginapauswag ang mga binilanggo. Nagpadala ikaw sang bugana nga ulan, kag ginhimo mo nga mapatubasan ang lambod nga duta. Dito naghimo sing puloy-an ang imong mga tawo. Sa imong kaayo, ginatagan mo ang mga imol sang ila kinahanglan. Paagi kay Jesus ang tagpatunga sang bag-ong kasugdanan. Ang mga Kristiyano bisan diri pa sa duta, kinakadig na nga mga pumuluyo sang langit. Ang pagbasa ikan sa sulat ni San Pablo nga apostol sa mga Hebreo. Mga utod, wala ka mong magkari sa sarang ninyo matando. Subong sa pagkadto sa mga taga-Israel sa bukid sang Sinai na may nagadabdab na kalayo. Kadudulman, makang itong nga kadulong. Bagyo, tunog sa isa ka trompeta, kag sa isa ka tingog. Sang mabatian sa mga tao ang tingog, nagapakiluoy sila na hindi na sila pagpabation, bisan isa lang kataga. Sa baylo, nagpalapit kamo sa bukid sang Sion, kag sa syudad sang Dios nga buhi. Ang langitnon nga Jerusalem, na may linibo ka mga anghel. Nagpalapit kamo sa malipayon nga pagtililipon sa panganay nga mga anak sang Dios, nga ang ilang ngalan na sulat sa langit. Nagpalapit kamo sa Dios nga amo ang hukom sang tanan nga mga tawo, kag sa mga espiritu sang matarong nga mga tawo nga ginhi. Nagpalapit kamo kay Jesus nga amo ang nagpatigayon sang bag-o nga kasugtanan. Ang pulong ng Diyos. Sa iya ginharian, ang Diyos nagaagya sang mga nakakilala sang iya pagkakubos, kag pagkakinahanglan sang kaluwasan. Tubong man ang isa ka sumulunod ni Kristo, nagapangagya sa mga imol kag mga kubos. Itakot ang akong gotas sa inyo, siling sang Ginoo. Kag magtuon kamo sa akon, kay ako malulo kag mapainubuson sing tagipuso.
ang Ginoo, yara sa inyo. Ang pagbasa sa Santos nga Ebanghelyo suno kay San Lucas. Nahanabo, kasang nakasulod sa Jesus, naghatag siya sa ila sining palaanggiran. Kung may mag-agda sa imo sa punsyon sang kasal, hindi ka magbungko sa pinasulabi nga pulungkuan, kay base may inagda siya. Nga labing tungganon pa sa imo. Kakang nag-agda sa inyo nga duha, magkapalapit sa imo kag magsili. Siya ang papungko adira. Mauyan ka, kag mapilitan ka sa pagpungko sa kubos nga pulungkuan. Sa baylo, kung ginaagda ka, kadto ka sa kag magpungko sa labing kubos nga pulungkuan, agon nga kung mag-abot ang nag-agda sa imo, magasiling siya, abyan, dili ka pungko upod sa mga dungganon. Ini magapadungog sa imo, sa tubangan sa iban nga mga inagda. Kay ang nagkataas sa niya kaugalingon, pagkapaubuson. Kagang nagapaubos ang iya kaugalingon, pagkapataason. Dayon sa Jesus nagsiling sa nag-agda sa iya, kundi naghatag sa panyaga o panpanyapon, hindi magagdaha ang imo mga abyan, ukon ang imo mga utod, ukon ang imo mga himata, ukon ang imo kasilingan nga pangkaranon, base siya man mag-agda sa imo, kag magmabaton mo na ang imo balos. Kung magiwat ka sang punsyon, ang daha, ang mga imol, ang mga pingkaw, ang mga piang, kag ang mga bulang. Manginbulahan ka, kay hindi sila makabalos sa imo. Ang Diyos, amo ang magabalos sa imo, sa pagkabanhaw sa mga mataro. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Maayong aga sa inyo nga tanan. Tamdon ginaton ang mensahe sa pulong sang Diyos mismo sa aton tanan. Ang ginahasugid diri amo ang ginharian sang Diyos. Ginharian sang Diyos. Mga kauturan, sa ginharian sang Diyos, ang ginapakamahal sang Diyos, amo ang pagkamapainom. Humility. Pagkamapainubuson. Ang pagkamapainubuson, nakakilala kung sino kita. Nakakilala sang aton ikasaran, sang aton na mga abilidad. Nakakilala man kung ano ang aton diferensya kag mga kakulangan kag hindi masananan. Isa man kapag kilala sa mga abilidad kag ikasaran sa iban. Kag kung ano man ang kulang sa iya. Nga kauturan, amo ina ang hambal ni Sirach na propeta. Ang pagkilala sa aton kaugalingon nga mga ikasarang kag hindi ikasarang. Amo ina ang pagkamapainubuson. Nagasimba kita karon. Karon nagasimba kita anong hambal sa libro ni Sirach amo ini. Ang Ginoo nagabaton sa pagsimba sa mapainubuson. Ang sa sulod sa atong tagipusuon. Anong sa sulod sa atong panguna-una?
Matinas-taason kita. Basi may bugal kita. Tagasimba kita. Basi ang atang pagsimba hindi pamatol sang Ginoo. Ang pulong sang Diyos na kasiling. Ang kinabaton sa Ginoo nga pagsimba, ang mga pagsimba sang pagkapapainubos. O ina, may mga gestures kita sa misa na kita nagduko. Pagpaubos. Sa misa kita nagalupon. Pagpaubos. Kay Diyos naman ang labing mataas. Pagpaubos at ako ina ang ginabaton sa Diyos na klase sa pagsimba. Kaya pagkababay naton mga kauturan kanami na tabahin o kung amo na ila ato na pagpapapugin. Ang likawan ginaton amo ang pagkabugalon. Ang pagkabugalon kay hinali na pagkutan sa bugal ang ginambal din sa pulong sa Diyos. Ang bugal, isa kamasakit. Isa kamasakit ang bugal na hindi pabulong. Hinali maduktan kita sa bugal, mga kauturan, at ang sa tihak bugalon man, gamo. Isan ang mga organisasyon sa simbahan, magarot at makabo. Kung ang bugal, amo ang pamibabaw. Gani, magpamailabuson kita mga kauturan. Pagkailabuson. Siya ang labing gamhanan sa tanan. Siya ang labing mataas sa tanan. Apang ginpakasalaan siya. Nagsala ang iban. Kalaban na nagsala kontra sa iya. He was offended, mga kautunan. Apang ano mo iya, siya nga sa labing taas. Nagpaubos. Siya paang nagpaubos. Nagmaghalad sa iya kaugalingon para na offense sa iban mapatawad kag mapasahil. Ina siya, amo inang nagakabit sa krus, mga kauturan. Diyos siya, mga kauturan. Ginpakasalaan siya, mga kauturan. Apang siya pa ang nanaog diri. Kag mag-offer, mag-reconcile kita. Kung kaisa bala, sa aton nga relationship, may nakakatabo nga hindi magbugnohanay, hindi magdamyawanay. Kaya kasiling, ako ang magulang, ako pang mauna, ako ang kinikanan, ako pang mauna. Nakauturan, Diyos nakitag panao, mga kauturan. Tilao nato ang bukan. Amo man sa tawo nga rakasala, tilao nato ang bukal. Masiling na, eksakto kita po. Eksakto kita kuya, hindi ko yung magpamayo sa patawad. Nakauturan, basi buk. Eksakto kita matuod, pero basi ang nagatulod sa aton ay upuntukan. Kakauturan sa ginarian sa Diyos, daw bangketi ina mga kauturan. Kag dito ang kinabaton mga kauturan, amo ang mga mapinupos, ang mga bugalon, wala sing lugar sa ginarian sa Diyos. So, i-develop natin ang pagkahambol. Ang pagkahambol na butang sa libro ni Sirach, wala nagakahulugan nga itusukit natin ang aton kaugalingon, pirmigit kita sa fronte. Mga kauturan, kilalahon natin ang aton kapasidad. Kilalahon natin ang kapasidad sa iban na makaserbisyo man sa mahal na Diyos. Amo ina ang to be humble, mga kauturan. So, ang aton pagsimba, mga kauturan,
kung mapainubuson kita, patunon ina sa mahal na Diyos. Kabay pa. Tanan kita, nagkatuwa ko sa isa lang ka Diyos, amay kapagkagahom sa tanan. Magbubuhat sa langit ang sanduta, sa tanan na makita pag hindi makita. Nagkatuwa ko sa isa Ginoo nga si Jesu Kristo, bugtong anak sang Diyos, kagin anak sang amay. Sa wala pang kalibutan, Diyos gikan sa Diyos, kasanag gikan sa kasanag. Diyos na matuod, gikan sa Diyos na matuod. Ginanak siya wala gintuga, sa pagkagaling sa amay. Pagi sa iyang tanan dito, tungod sa aton nga mga tao, kag tungod sa aton kaluwasan, nanaog sa gikan sa tayo. Kagin panampon siya ni Maria, kabirhen, sa lalang sa Espiritu Santo, pagdahimo nga tao. Ginlansang siya sa krus tungod sa aton, sa sugo ni Poncio Pilato, pagdagantos sa gilubo, pagdabanhaw siya sa ikatlo kadlaw, suno sa pasulata, pagdagkayab sa langit, naglingkod sa tuo sa kamay, kag magkakari sa liwat na mahimayaon, sa paghukom sa mga buhi, kag sa mga binatay, kami ginarian wala sing katapusan. Nagatuwa ko sa Espiritu Santo, ang Ginoo kag magbubuhi, managikan sa amay kag sa anak, upod sa amay kag sa anak, pinasimba ka pinahimaya siya sing tingog. Naghambal sa paaki sa mga propeta, nagatuwa ko sa simbahan na isa, Santa Katolika kag Apostolika. Nagatuwa ko sa isa lamang kabunyag, sa kapatawaran sa mga sala. Nagapaabot man ako sa pagkabanhaw sa mga binatay, at sa pagkabuhi na wala sing katapusan. Amen. O amay itugot ng tanan, ganalisdan, kubus, kag nakulangan, maginahauna sa amon mga pagkamuyo. Dira sa amon pagsiling o Ginoo, karika kag luwasa kami. Ginoo, karika, sa Ginoo, sa amon kalibutan, ang mga gamhanan ang ginapadunggan, kag ang mga mapainubuson ginapatumbayaan. Dumduma ang nagapaubos kag mapinasensyahon, nagapangalaba kami. Ginoo, sa amon kalibutan, ang mga kubos nahimo pagid na kubos, kag ang mga manggaranon nagamanggaran. Dumduma ang makaluluoy kag nagakinahanglan, nagapangalaba kami. Ginoo, karika kag luwasa. Ginoo, sa amon mga panimalay, madamo sa mga masakiton, mga tigulang, mga maluya, kag nasubuan nga ginapatumbayaan kag ginapabayan. Dumduma ang tanan nga nagaantos, nagapangalabang kami. Ginoo, karika kag luwasa. Ginoo, madamo sa mga utod namon nga nagsaliwan ang nalimtan na sa mga pangamuyuan. Pahalumduma ang ilang mga himata, kag dumduma man sila, agud nga madangat nila ang kabulahanan nga dayon sa imo ginharian, naglabakan. O Diyos, maramay, amin na nagkari sa pagpagita at pagluwa sa mga nadula. Buligi kami sa pagbaton sa mga kauturan namon na nagtalalan kag nagahandom sa pagbalik sa imo pagi kay Kristo nga amon Ginoo. Amen.
Kabay pa nga sa pagsimba. At sa pagsimba, pagkabatunon sa Diyos tungod sa pagkamapainubuso natin. Sa pangamuyo ko mga utod, agad ang atang sakripisyo, pagkabatunon sa Diyos, amay nga makagagahom sa tanan. Ano sa Ginoo, Diyos sa imo mga kapatid. Dayawan ng bayan, ato man tanan, iyang santay na siya. O Ginoo, itugot nga ining paghalad, paghatagid sa amon sa gimudayon nga bendisyon. Agud nga amon ginasaulog sa isa ka paagi nga makita, magpatigayon sa amon sang kaluwasan. Inapangayo namon ini sa imo, kagi kay Kristo, gamon Ginoo. Ang Ginoo yara sa inyo. Ibayaw ang inyo kasing-kasing. Magpasalamat kita sa aton Ginoong Diyos. Tapos sa gangay gid nga mapuslanon sa among kaluwasan, sa gihapon sa tanan nga duog magpasalamat kami sa imo. O Ginoo Santos nga may kamahanan kag walay katapusan ka Dios. Kay tama gid kadako ang imo pagigugma sa amon sa bagay kag ginpadala mo sa amon ang imo anak subong naluluwas. Bisan pa nga wala sa singsala, nagkarisa, subong isa sa amon, agud nga imo makita kag mahigugma sa amon, ang imo nakita kag nahigugma sa Kristo. Pagi sa iya pagtuman imo kinuli sa amon ang mga bugay nga amon nadula tungod sa amon pagkat di matinumanon. Kaniupon mga ngalas kag sa mga santos. Amon ikaw ginadayaw, ginabansag si malipayon nga nagasiling.
Tapos ikaw, hatod ginokag, tuburan sa tanang pagkasantos, gani ipadalami mo Espiritu sa pagkasantos sa inyong mga dulot. Agod nga mahimo ini para sa amon. Malawas kag dugo sang amon Ginoong Heso Kristo. Sa wala pa sa gintugyan sa kamatayon, kaya ginbaton si kinabubuton, iya ginkuha kag pamihak-pihak ang tinapay. Nagapasalamat sa imo, kag iya naging panagtag sa iya magagintutonan, karagdag siling. Magkuha kamutanan, kag magkaon siling. Kay hindi amang akong lawas, may katugyan para sa inyo. Subong pagkatapos ng panihapon, iya kinukuha ang kalis, nagapasalamat liwat, kag iya niging palibot sa iya magagintotonan, karagasiling. Magkuha kamutanan, kag mag-inom sa sining kalis. Kay ini, amo ang kalis ang akong dugo. Ang dugo sang bago, kag walay tapusan kasugdanan. May gaula para sa inyo, kag para sa tanan, sa kapatawaran sang mga sala. Hinuan ninyo ini sa akon handumanan. Misteryo sang pagtuo. Panginoong imo kamatayon, nagamo minamahayag, ang imo pagkabanal, namnong na imo Karamati ang pagkahalan sa imo yung tinapay sa kabuhay ni kalis kaluwasan. Sa pagsaulog namon sa kandumanan, sa pagkamatay, kag pagkabanhaw ni kisang imo anak. Nagapasalamat kami sa imo, kay imo kabikin kabi kapagkatapos sa pagkatubang, kag sa pagkatapag sa imo sa sining sakripisyo. Nagapakiluoy kami na ang Espiritu Santo magpahiusa sa amon na nag-ambit ang lawas kag dugo ni Kristo. O ginoodom de mga imo simbahan na lapnag sa bukas sa kalibutan. Impeta sa pagigugma o sa Santo Papa nga si Francisco, sa monobispo nga si Patricio, sa monobispo emerito si Vicente, kag sa tanan ng kaparian. Yung dimang mga sakop sining amon katilingban, ang mga kalag sa mga minatay na amon ginapamisahan. Sila nga nagtaliwan nga may paglaom nga mabanhaw, dumdama ng tanan nga nagkalamatay, sa imo pagkaabyan, batunan sa pagtanaw, si mo mahimayaon nga nawong. Kaluoy man kami, nga diri karon nagatambo. Bendisyon ni ang tanan nga mga sumilimba, kag ila mga panimalay. Bendisyon ni kag kaluoy ang mga naghahalad thanksgiving, nagapasalamat, ang nagkanahanglan sang healing, kag ay mga espesyal nga kinahanglanon. Gikan sa mahal nga Diyos, agad maambit namon ang kabuhi nga walay katapusan, magdayaw, kag maghimaya kami sa imo, upod kay Santa Maria Virgen Eloy sang Diyos, upod kay San Jose, iya esposo, upod sa mga apostoles, upod kay San Sebastian, kag kay San Agustin, kag sa tanan nga mga santos nga nagpahamuot sa imo, pagi sa imo anak, na si Heso Kristo. Paagi sa iya, pod sa iya, kagdira sa iya, ilatag sa imo, o Diyos, amay, nga magkagagahong sa kaisahan sang Espiritu Santo, ang tanan kadungog kagimaya, sa tanan nga mga tuig sa mga katwigan. So, kagitsugo sa katang magaluwas, mga buyo kita sa dako kapagsalig,
suno sa iya gintudlo sa aton. Luwasog po kami doo sa tanang kakalautan. Atagi kami sing pagidahit sa amon mga inadlaw. Buligi kami agon maluwas kami gihawon sa sala. Kagpaliguna kami. Sa tanang nga mga palalingban samta nagapaabot kami sang bulahan nga adlaw. Gabon ginalauman kapagabalik sa Iso Kristo na amon manluluwas. Ang kagahimayan sa mga O kinabi sa Kristo, ikaw nagsiling sa mga apostoles, ang pagkidait, giniling ko sa inyo. Ang akong pagkidait, ginahatag ko sa inyo, hindi pagtamdam amon mga sala, kundi ang pagtuo sa imo simbahan kag sunod sa imo ginsiling. Atagi siya sing pagkidait kag pagiusa, ikaw nga nagakabuhi ka nagahari sa tanan nga mga tuig sa mga katuigan. Amen. Ang pagkidait sa Ginoo, yarag yapon sa inyo tanan. Nagyara Magkatagay kita sa pagkidait sa inyo tanan.
Yari ang kang Diyos maragawala sa mga salasang kalibutan, bulahan magidadapit sa bangketi sang kordero. Lawas ni Kristo. Amen. Akto sang Espirituhanon kapag kalawas. Akon Jesus, nagatuwa ko ngayon ang ipatungod sa labing balaan sa sakramento. Ginahigugma ko ikaw labaw sa tanan ng mga butang pag nagakandong sa pagbaton sa imo sa akong kalag. Sa sinigatiun, kung kay hindi ko ikaw mabaton sa santos na pagkalawan, magkaring kamisan amang sa espiritual na mamagi na akon kasing-kasing. Nagahapos ko sa imo galaw pasubong kay ari ka na sa akon pag nagahimo sa mga akon bukos na kaugalingon sa imo. Hindi ako pagtumuti kung alayo ako sa imo. Amen. Lawan Kristo, matahong itunga sa krano, pag-ikugma sa Diyos, sa kasal, ipuyara sa atin, ipakyaan Diyos sa kuwan, inula sa tanan at katawan, sakripisyo ng Diyos na luwasan sa tao, huwag sa mga bigat. Amen. Amen. Ilulog kita sa tawan ni Kristo. Amen. Tagan kita isa ng parang kay Kristo. Tagan kita isa ng parang kay Kristo. Lawas ni Kristo, tagang kulong sa Diyos ng itawo, misteryo sa Diyos na luwasan sa tao. Ang patuon, iyang dugo sa kordero, tungkol na ginhawa ni Kristo, ikulan ng Diyos iparan sa akin, pag-itumang ay magkabalakan. Amen. Ito natatawas ni Kristo. Amen. Ang pangalan ni Kristo. Amen.
O Ginoo, hindi mo pag-ibig pamangkot aking sa kanan sinigamit mo. Dapat itulog kayo kalalaw. Magpanginoon sa pag-ibig sa aming pinusuon. Ako na makalagat niya sa inyo at sa ako makapagod. Hinabayo na pati sa inyo at kay Kristo ang Panginoon. Sa dasun nga Domingo nga sponsor nga mo ang katapo sang Knights of Colombo. Kag ginapahibalog sa tanang mga yan isa sa COVID-19 vaccination diri sa atong parokya sa September 8, 2022 wibis nga adlaw. Kag magasugod ini alas 8 sang aga tubtob alas 12 sang udto in coordination sang atong Barangay Villamonte, Barangay Captain Romil Flores and Council. Ang aton nga vaccination nga first dose and second dose sa PIDYA 5 to 11 years old, PIDYA 12 to 17 years old, adults 18 and above. Kag may booster kita nga first dose. Kag ginapaybalo ng tanan nga mga adults nga kung pwede magdala kamo sang inyo valid ID kag sa mga kabataan birth certificate kag ang ginikanan or guardian na magpapakuna sa ila, magaupod sa ila. Madamog gid nga salamat. Pagilog magtinto ang tanan. Ang Ginoo yara sa inyo. Kabay bendisyonan kabatanan sang Dios nga makagagahom amay anak ka Espiritu Santo. Amen. Nahalad ng santos nga misa, maglakat kita sa pagkidait. Salamat sa Diyos. Malapakan naton ang Ginoo. Napatayin mo kabinano ato sining Santos Camisa live in dalaton sinyo agikan niya sa Our Lady of Candle Parish no pud naton sige apon sining Domingo si Monsignor Felix Pasquin sa mga nagupod sa aton sa YouTube kag FB page naton sining Domingo salamat kita last Sunday sining bulan niya sa Agosto no pitsa 28 na kita bato sa Sibana o manugsulod kita sa bulan niya sa September. Salamat sa mga po sa ato sa Santos Camisa. Salamat kid no kung sa bulan pa
simba sini nga Domingo, pwede pa kamo kay ngagaw sa inyo dala nga mga malapit yang kasimbahan. Dili ka balikan si Bumbo Gracelyn kaduga nga pagpatag no sa sining aton karon liturgy no balasahon sining adlaw iya sang Domingo ang kolongana no sang aton balasahon nga pwede ta ma-implementar no sa aton nga pagpangabuhi bilang isa iya ka Kristiyano. Ang aton nga sa aton na balasahon sining adlaw iya sa Domingo. Do kanami subong sa mensahe kanami sa aton sining liturgy sa buong Domingo no ang paubos no di ba? Tumbagin na ni Father Paskin ng ating kung gina-imbitar ka kuno sa isa ka punsyon dapat di kaya patuga-tuga dito ka pungko iya sa pinakauliya nga pwesto no kay kundi ko sa kalibutan ang tao nga nagapakanubo napaabot to sa langit siya ginapataas lang kolugan no mas maigil ka na ma-explica ni Monsignor Paskin no para tis matagaan ta pagin siyang dugang implikasyon no sa aton sining pagpangabuhi ang aton subong yang liturgy no aton sining ginatawag mensahe subong adlaw iya sang Domingo no sa nato sa wala pa nakasimba pwede pa kamo kadto sa tagsaraton ka makasimbanan malapit din yung masimbahan sa inyo di sa aton sa Sebastian Cathedral nakibadamo pa sang mga misa. So balikan tabi si Bumbo Gracelyn kaupod na si Monsignor Felix Paskin. Bumbo Gracelyn, come back. Yes, Mama Dennis. Go ahead. Bumbo Gracelyn. Mama Dennis, balik na sa Our Lady of Candles Parish. Kagado-gado makaupunta si Monsignor Felix Paskin. Meron lang sang mga ginahimo pa, no? Atong sininga celebrator. Chakto ka namin isang ebanghelyo kag homily, no? Sa nga sininga celebrator si Monsignor Felix Paskin at ang ara sa mga balasahon pinagid ang aton nga ebanghelyo no ang ginahatag sila sa aton nga leksyon ang magpaubos kid Bumbo Dennis no whoever you are kung naman ang na-accomplish mo yan achievements mo di dapat yan magpataas ang bukal ambal kito sa aton lang sing agata nga kuan nga programa no ti manukuno ko nang ang ano ko tawo tong nga article kag nagawakal yan ti daw gyud butigon kuno na mo no sa mugina muna sila sa kung ano achievement mo sa kalibutan Bumbo Gracelyn no okay man na siyang makilala pero hindi ka lang magpadayaw no kay titanana paga abot sa chimpo bilin talaga po sa duta hindi mo na wadala to si babaw. Yes, eksakto ginaba mo Dennis. Ang importante bilang isa ka tao, ano man ang nalabuot mo sa kabuhi, matag kaya inspirasyon, di ka sagay padayaw, no? Kay syempre kung kapadayaw ka mo Dennis, madamo na ako sa kilala, kadako sang lagbong bala, no? Halit ka sa taas, padulong ka sa padalong. Ti araya sa idalong, Bumbo Dennis, magkapataas. So ara ka sa taas, dapat balik doon mo man ang ara sa idalong. Kahit okay ka balabas, ikaw nagapadayaw ka, ginasugiran mo, gipos lang, sobra pag achievement si mo. Yes, insakto ginas. Ay naman mo din si Monsignor Felix Paskin, kaupod ko. Wow, ka very, good, pleasant, no? Sang total nga aura ni Monsignor. Kamusta, Monsignor? Happy Sunday? Maayo man ang aton nga pangabuhi. Salamat sa Dios. Aton git perme kilalahon ang tanan nga ara sa aton bugay sa mahal nga Dios. Isa ina kapag kilala sa mahal nga Dios nga may pagpaubos. Kaya mo ini ang mensahe sa aton sa mahal nga Dios sa aton karon nga Domingo ang pagkamapainubuson. Ang pagkamapainubuson mga tawo nga nagasimba mabaton ang ilang pagsimba. Tungod sila mapainubuson. Kag aton likawan ang pagkabugalon. Kaya ang bugalon isa ka masakit nga mabudlay bulngon. So hilkawan gid naton ang pride kag
bugalon. Sa ginarian sang Dios, ang mga wala ginakilala sa kalibutan. Amo ang ato dito, daw bangketi. Diris babaw sang kalibutan, mga tao nga ginakilala, apang tungod ayhan sang bugal sa ila tagipusoon, kay sila ang ginakilala, base delikado ang ila nga pagsulod sa ginarian sang Dios. Gani, tanan kita magpapainubuson. Maara man kita sa pwesto, ara man kita sa ibabaw sang himaya. Aton kinalahon nga ini tanan sa Dios nagahalin. Magpaubos kita kag magpapinasalamaton sa tanan nga tion. So maayong adlaw sa inyo tanan. Happy Sunday. Happy sa aton panimalay kay kada isa ka member sang panimalay. Nagapaubos kag handa magalagad sa isa kag sa isa. Wow, kanami ko madani sa mensahe nga nabato naman nato, no? Sini nga Domingo ko dugang sa homily kagin na. Gabi kakabusog gid kami Monsenyor. Thank you. Basi min digestion. Kani man. Okay, Sige, sa taso naman nga Domingo, Okay, Monsenyor so Felix Pasquin. Thank you so much. Till next Sunday, tason nga Domingo, September na. Yes. Wow, bare months na. So ang aton nga panimuot, medyo may kasadyam, more positive kita because the bare months are coming next week. Yes, very soon. Okay, so, Okay, thank you sige, again, sige, Monsenyor welcome. Iwan. Salamat, Gid. Okay. Sige, mo Dennis. Ka ano gid no kasadya sa sining adlaw kay ang tiyempo ta kanami unlike sang naligad nga may pagalom-galom. May mana sa sa malipot ket tinaga mensahe sa mga Domingo ang pag mangin mainubuso no down to earth mula Bumbog Graceland. Yes, Mama Dennis, kay kung ikaw bi nga tao, no, matinaas-tiason ka, dapit ka gid sa disgrasya, sampo lang sa dalan, no, paubos ka. Sige? Yes, Mama Dennis, live kita diri sa Lady of Candles Parish, in sa Bumbog Grace, dahil dapat ng report para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent, overall, number 1 sa Bacolod. Basta radyo. Bumbo! Salamat kay Bumbog Graceland. Nalawat na sa batayin mo kami na si Monsignor Felix Pasquin ato sa nga celebrator sa sining Domingo. Sa ato si Santos Gamisan, no? Live direct from Our Lady of Candle Parish, mga kabinan. No? So, gabay pa ang mensahe sa buong Domingo. Ang balasan sa buong Domingo ato na ma-implementar sa ato po pangabuhi. Siniyang bugos nga semana. Sining semana, adlaw-adlaw dapat implementar nga mga mensahe, no? Bilang isa ka Kristiyano. Pabalik kayo sa platong tunang makaminan sa aton si Good Morning Philippines. Madamon na kita sa mga nakailira nga mga bisita, mga inspiring stories ng aton ni Balon. Karon pagbalik sa platong tunan sa Good Morning Philippines, makaligad lamang pila importante nga mga pahanumdom. Kung ang ampang basketball